Apat naman ka tricycle driver dakop sa illegal nga sugal nga kara i-cruise sa barangay Villamonte. Samtang 8 naman nadakpan sa barangay 2, Bacolod City. Yari report. Ini nga gawing quest ining apat ka tricycle driver agud gilayon nga mapasakaan kaso sa paglapas ng PD 1602 kung layi sa illegal gambling. Huwag ba na yung panahoro na mo. Lingaw-lingaw lang tayo. Kuha pa na mong kwarta tayo. Pulo-pulo na tayo. First time mo ni madakpan? Hindi. Kapila mo na ni? Katatlo. Apang kun may pag-akong kadamaan, mayara naman nga nadalahig lang matapos nagmeron sa sugal. Kapungko lang to sa motor. Wala ko panahoro. Pangara ko sa motor kapungko. Pero wala kay gampang? Wala. Gani iba niya driver, pasaka lang gid sa pasahero ang ginatutukan para hindi madakpan sang kapulisan. Pati ko may pabuhay kami, pero isuhan magyapon. Pero sa akong kagin mo panahor na kuntat na ni kuya. Kaya wag man ko akong gyapon mo panahor ka to. Dakpang ka pa, kuha pa kwarta mo. Riso pa kasulod to. Tapos ang unahon tani aton pamilya. Napuno naman ang karsel sang Police Station 2 sang 8 ka driver sa tricycad nga lunsay residente sang Purok Kagaykay, Barangay 2. Tanan sila dakop sa pagpanahor sang kara i-cruise o kontumbo. Likawan nila mag-engage kag isa pa mo na ang masaming tunaan sang inaway kag isa pa mo nagatinamaran pagid ang aton nga kauturan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.